Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, ABC President Gonzales nagpasiguro nga nagasunod sa Data Privacy Act ang backtrack. Anom sa 27 ka barangay sa siyudad sa Talisay gindeklarar nga COVID-19 free. Sa mga balita nasyonal, Deputy Speaker Fernandez ginhinyo nga biya sa pwesto ang mga House leaders nga wala nagasuporta kay Speaker Cayetano. 42,000 pa ka mga hospital beds ginakinahanglan sa Pilipinas para sa pagpakig-away batok sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Oktubre 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Nalipay man. Good morning, Liwad. Good morning, Shondors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton yung mga ka-action. Kag sa aton mga Facebook followers, good morning dira sa inyo. Sakay Jen Buerom, good morning. Sakay Susan Jaime Allen. Kay Agnes Hasmin Herida Barrera, good morning. Kay migo na ko na Ronnie Vega, may aga man dira sa imo. Regards ko daliwata kay Councilor Cindy Rojas. Kay Councilor Bobby Rojas, good morning. Sige. Sa mga ka-action naton, Action Boy, nga nag-aupod sa atong subong nga aga, ginag-greet na lang si Veronica Baliados Echauz. Good morning, God bless. Mayong aga man. Kay Bia Jonathan. Good morning, Action Boy. Kay Action Ma'am Dorel. Yes. Kay ginambala ni Dennis Richard de Boroma si Bia Jonathan. Nga daw ka-early ko, no? Nga daw kayo mala. Hindi mo guro, no? Kay early sang? Kay Bia. Nagpag-greet. Okay. Kay Bia, kay Jonathan. Galing. Kay Sally. Okay, De Sousa, good day, Miss Dorel, Action Boy, keep safe man ma'am. Kay Lani Mitokwa, good morning, Action Radio, happy Teacher's Day. Subo, Action Boy, correct. World Teacher's Day. Happy Teacher's Day sa tanan naton nga mga manunudlo, mga maestro. Yes. Happy World Teacher's Day. So, ginatamyo, gid Action Boy ni Ma'am Lani, ang tanan ko nga teacher, especially ko, no, teachers sang Tinongan Elementary School, headed by Adora A. Williams. Sa Isabela. Isabela ni? Isabela Tinongan, okay, no. sige. Good morning. Happy World Teacher's Day sa tanan nga mga manunudlo. Neneng Ibanez, good morning, Ma'am Dorel, Sir Boy. Sige, Action Boy, basta makita mo dira. Go, ikaw naman. Sino gani? Hindi nga nadampe. Si Neneng Sir Ibanez? Alex Fuentes. Sige, kay migo naton Alex Fuentes. Good morning, man. Catherine Esmillarin. Heaven, good morning. Sa kay Nicole Ababon Arbelio. Sige, may kilala to din nga sa Japan, no? Galing ito, hindi ko mabasa ngalan niya. Hambal ko ni Agnes Barrera, niya kanami isang hair niya. Niya kanami isang hair niya ba? Basi mo, Imo guro. gudya kay Feeling ko yung makabago kalugo. imo Feeling guro ko. kay may mga gakuan pang buhok mo da ano. Gano. Ano naman daw sawa? Ano kuno naman? Di na pagmunuwa. Actually, duman kami ni Action Eden. Oo, si dito Kita mo man to gani. gasiga man to ang tsura sa Gabanaag pag ito niya. So, mo na siya, Action Boy. In fairness daw ka angayan sa inyo. Daw mga Thank you, Action Boy. May bi kami. Angayan ka man sa iyong mga black hair. Bago kalugo. Bernard Tabino, good morning man. Kay Action Dorel, so beautiful kuno ang bal ni Abawa. Bernard. Glyza Ablas.
Good morning kuno kay Leia Kilianan, ha? Sakay Attorney Rex Celis, may aga dira sa imo. Sakay Michael June Season. Good morning, Action Radio. Have a safe and blessed Monday to all. Monitoring lang from Paranaque. Okay, Energy Connection Boy. Energy! Kay Jade Auman Caldito, Araman Action Boy, good morning. Kag si Demetre Guanga, ni magbasa, no? Guanga. Guanga o Guanga? Guanga. Guanga, guro. Good morning, mayo lang nga pagpamati. So, sige. Kay Ma'am Vanessa, mayo, Araman Action Boy, watch lang siya. Wala pa siya nag-comment. Good morning, Van. Waving lang sa inyo, guys. Sige. Waving. Abraham Apawan, Bam, may aga dira sa imo, kag sa imo pamilya, of course. Daw sa Manila, nandun sila, no? Kaya Action Boy, kaya Melinda Miranda, good morning Action Radio, kag sa mga listeners sa Sibukaw, San Enrique. Sige. Labi sa family Miranda, good morning. Okay, standby na kita sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Detalya na sa mga balita lokal. Nagpasiguro si Councilor Lady Gles Gonzales nga nag-comply sa Data Privacy Act of 2012 ang pagpatuman sa City Ordinance 941 o kung Bacolod Contact Tracing System o kung Backtrack Ordinance. Ginklaro ni Gonzales nga ang backtrack ang para sa marasig nga contact tracing kay patuman lang samtang may ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Sunod kay Gonzales, ang datos ang automatic nga ma-delete sa server sa sulod sa 60 ka adlaw. Ginklaro man ni Gonzales nga sa piyak nga ini nga sistema ang gin-adopt sa South Cotabato apang ang datos sa mga registrar sa syudad ang makakadto sa server sa Bacolod. Sunod kay Gonzales, may ipapanaog nga implementing rules and regulations sa pagpatuman sa ordinansa. Doon pa sa konsyal, may patigayunon man sila nga press conference upod ang mga IT, mga eksperto, mga City Legal Office kag City Legal Office angot sa pagpatuman sang ordinansa. I mean, app, ina-use ni siya sang 67 LGUs na all over the country. Okay. Kag, yes, kung hindi ni kagsugudan, maleft behind naman kita sa Bacolod, no? Ganito. May makikanta sa mga liga na mga barangay post, ang mga La Union, Ilocos Norte, nagagamit na sila na apps, no? So, kung hindi kita magsugod, we are a highly urbanized city, so maleft behind kita. Ang kabahin sa pahayag ni ABC President Lady Gles Gonzales. Anom sa 27 kang barangay sa siyudad sang Talisay, Negros Occidental ang gindeklarar bilang COVID-19 free sa record sang Talisay City Health Office as of 8 a.m. October 4, 2020. Ini nga mga barangay among Zone 10, 11, 14, San Fernando, Kabatangan, kag Katilingban. May 5 man ka mabagong recoveries kag 3 ka confirmed cases. Sa Kabugusan, may 530 na ka makumpirmado nga kaso ang na-record. Sa syudad, kag 15 ang nagkalamatay. Sa Kabugusan nga barangay ang Kabatangan kag Katilingban, amo lamang ang wala maka-record sa COVID-19 confirmed cases. Umpisa sang maglala ang kaso sa syudad. Ang Zone 10, 11, 14 kag San Fernando ang naka-record sa kaso apang naka-recover man ang mga pasyente. Naglambot na sa 12,321 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 122 ka mga bago nga kaso. Ang mga lugar sa Western Visayas nga nanguna sa may maramo nga kaso, ang mga syudad sa Iloilo nga may 85, probinsya sa Iloilo nga may 22, syudad sa Bacolod may 10, Negros Occidental nga may 3 kag Aklan nga may 1. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 481 ka recoveries nga nagdala tanan sa kamilugan nga 8,398. Wala sang bag-o nga mga na-record nga napatay kaya nagapabilin sa 262 pa lamang ang napatay sa Western Visayas. Gin pangabay sang lokal nga panguluhan sang Don Salvador Benedicto pagi kay Mayor Marcelin de la Cruz sa mga Salvadorian nga nagatrabaho o kung nagatiner sa Bacolod kay ban pangalugar sa Negros Occidental nga hagan-haganon ang pagpauli sa banwa.
Ini matapos ma-record ang duha ka bago nga COVID-19 cases. Ini amo ang mag-asawa nga Salvadorians nga naggamit sang address nga Bacolod sang ini magpa-swab test. Sa post ng Don Salvador Benedicto Facebook page, una nga nakabatsyag sang sintomas ang asawa sa Setyembre 27, samtang Setyembre 29 naman ang bana. Oktubre 1 sang silang magpa-swab test kag nagpositibo ang resulta. Setyembre 24 sa magpauli sa DSB ang asawa, Setyembre 28 sang ini ang magbalik sa Bacolod kag Setyembre 29 naman ang bana. Ginpatigayon na ang contact tracing sa siyam ka mga persona kag subong naka-facility quarantine. Sila ang pagkuhaan man sang swab test subong adlaw Lunes. Naggamit sang address nga Bacolod ang mag-asawa sang sila ang magpa-swab test bukod may pulian man ang mga ini sa amo nga syudad. Arestado naman ang napulo ka mga persona matapos madakpan sa gintingog nga puwersa sang San Carlos PNP kag PIDEA 6 sa bypass operation sa siyudad sa San Carlos sa kahapon mga alas 10 ang tagna sang aga. Nakuha sa mga suspect ang 3 ka bulto sang napatian shabu, 5 ka small heat sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu, mga drug paraphernalia kag 500 pesos nga bypass money. Ang na-recover nga droga ang may kabugaton nga 15 gramos nga may market value nga ginabulwanta nagdangat sa 102,000 pesos. Sa karon ang mga suspect ang preso sa custodial facility sa San Carlos PNP. Patay ang mangingisda sang ini ang malumos sa Municipal Sea Waters sa shoreline sang Zone 5, Barangay Tagda, Banwa sang Hinigaran sa atong Sabado sang hapon. Ang biktima ang ginkila kay Joel Guanzon, 32 anyos, kag nagapuyo sa muman nga lugar. Sa investigasyon sa Hinigaran PNP, nagapangisda si Guanzon upod sa 5 ka iban pa sakay sa MV Mukmok. Apang ini ang naglumpat gamit ang compressor o galing na sangit ang hosini sa fishnet kag napalos rason nga nadulang supply sang hangin. Gintinguan sini nga makapanginpadlos apang napaslawan ini kag sang gindala sa Isabela District Hospital, gindeklarar nga patay. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pa-servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo.
Good morning, Liwat. Sa kay Ricky Malala. Rick, may agad sa imo. Sa kay Ronilo o Ramilo Osorio. Good morning, man. No? Sa kay Imelda Hongo. Joven Saludo. Ari lang ko diga monitor sila ni Joven. Okay, salamat ni Joven. Sa kay Anita Analisa Lopez Liganipa. Watching from Manapla. Sa kay Gracia Hareta Horvidalia. Good morning man sa imo dira. Olive Prado Gargaritano. Watching live from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Sa kay Maria Fe Maravilla. Greet niya ko ang mga UNOR High School Batch 70 kag ang Agisando family. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, Action Boy. Kag Mami Doors, daw Canadian ka lang sa buhok mo ba? Uy, ang kunta ka na. Kalain sa Canadian, yun ya. Canadian ang buhok lang. Ang buhok. Kag have a nice day. God bless you sa NG Fans Club. Ano ni Panong Heat versus Lakers? Game 3, saan no? Karon. Karon. Karon Game 3. Okay. May live coverage ita karon, no? okay. Plus 12 kuno ang hit. Ha? Plus 12. Sako naman ko ni gali Kanang karon ba? ligad plus 9.5. Oh. Tay nagdaog ang Lakers 10 points pero di ang 9.5. Jocelyn Aresivita Olak, good morning man sa imo. Juditha Bainosa. Sa kay Joy Drilon. Good morning. Michael Joseph Hilado. Good morning sa imo, Ever Pretty Dorel. Ay, ever giman to. Thank you. Forevermore. Thank you. Nagamonitor lang kami diri sa Andumanan. Yes. Sakay Mers Tatoy Palma. Tamyaw lang sa family Tatoy sa Barangay Granada. Always gid ga pamati. Sa Iloilo, kadto ka dito sa Tatoy, sula. Ay, upod ta to. Tara pa, ano ta, Action Radio Family. Correct, diba? Nakakaon ta to, no? Correct. Yes. Sige, sakay Benji Bernaldez from Vessel Ensu Maru. Tamyaw lang sa pamilya Bernaldez, Dulyosa sa Senda Carmen, Binalbagan. Sige, ikaw naman dabi? Always nagapamati ni Action Boy. Kay Erwin, monitor man siya. Kay Kagawad Melchor Baroka Rombines, Action Boy. Hindi gini siya madula. Gani po sipos na siya pero hindi siya madula. Good morning kuno sa Matahum nga si Ma'am Doors. Abaw, wait, is that? Charot lang. Charot lang Kagawad. Joke lang. Pero makapahinubahan ta mahapit kita kay Kagawad. Mahapit kita kay Kagawad. Tani kung pwede lang tani kasulod na Action Boy, no? Mga tawahay lang ni bala kay mamasyar kita na to sa... Makibot na lang yun sa Kagawad. Ay, pabaloon taman siya. Oo, Kaya kung hindi siya pabaloon. Basi kung maglakat isa sa Bacolod. Hindi nagsugat anay lang tagali ya. Sige Kagawad, prepare ka ha. ang Prepare, tanan ng mga kaisdaan. Para niya sa isang isda Kagawad. Pero baklon taya. Baklon niya naman Kagawad. Basi bila ma-pressure si Kagawad. Budlay na kag hindi siya mag-comment-comment ibalahaw. Kasi Kagawad doon na pressure ko sa ilahaw. Yes. Si Tata Kaheyo, Action Boy, araman siya. Kaheyo. Kahelo, gali, araman siya. Good sa morning. home site na siya? Ay, yes. Memorize mo na ba? Good morning, Action Radio. Monitoring from home site. Hi sa akon. Upod, si Jade Sarita. Gapamahaw kami. Pag-greet lang sa Kahelo family sa Biarin. Linaw, Kabankalan. God bless. May lang daw pagpamahaw. In fairness, sila pamahaw early pa ba? Gani, no? Temprano Alas pa, no? 6:19 pa lang. Tikay, amo na nga mga tao, kapag mo na oras, may mga obra na dugay-dugay. Yes, halong gid sa inyong pagkadto sa obra. Kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, good morning. Melissa Ambo, mayong agaman. Dominic Makilan, Action Boy, ara man siya. Si Erwin, kuno ginapag-greet niya kuno si ang iya utod nga si Lynn Bayer. Or Bayer. Kung American, Bayer. Kung dito sila sa Minnesota, Bayer. Kasi Ma'am Vanessa lang, laki dito siya Mayo. Kung mag-polish sa Pilipinas, Mayo na siya. Once nakatapak itiil sa sa NAIA. Duta sa Pilipinas. Yes, Mayo na siya. Automatically. Isang pagsakay naman sa plano, pag tapak sa Minnesota, Mayo naman siya dahil. Perfect. Kaya siguro kung tawag na ito sila, Dr. Mayo, ginman mo. Si Dr. Bla, Dr. Mayo, ginataguro. Kaya mga taga Minnesota, mga Minnesotans. Minnesotans.
Mga Spartans. Kalay. Kay Reggie Araneta, Action Boy, araman siya nagaupod sa aton. Kay Sheila Alagos, good morning. Sheila, good morning sa imo. Action Radio, yes. Ibanez May, good morning Action Radio, patamyaw ko dabi kay Nanay Dako. Sa kabangkalan niya, pirmi gigapamati sa inyo. Halin pa sang una, May from Kuwait, keep safe Sige. everyone. Ryan Desenan, Pretty Mahilom, good morning. Standby na sa mga balita national. Aga pa sa banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginhinyo ni Deputy Speaker Dan Fernandez sa mga House leaders nga wala ang nagasuporta sa pagpadayon ni Speaker Alan Peter Cayetano nga magpanaog sa ilang pwesto. Ginhimo ni Fernandez ang hinyo duha ka adlaw matapos ginkakas si Juan Pacman Party List Representative Mikey Romero nga kilala nga supporter ni Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Madumduman Biyernes nga adlaw October 3 sang ginduso ni Deputy Majority Leader XJ Romualdo ang pagkakas kay Romero bilang Deputy Speaker sa tuwa sang deliberasyon o kung sa tuwa tunga sang deliberasyon sang ginaduso nga 4.5 trilyon na pesos nga national budget. Si Romero ang ginbuslan ni Capiz Representative Fredenel Castro. Ginbulgar ni PBA Representative Jericho Nograles nga paglapas sa kasuguan sa Kamara ang ginhimo nga pag-ilis kay One Pacman Party List Representative Mikey Romero bilang Deputy Speaker. Suno kay Nograles nakabutang sa kasuguan nga mayara lamang sa bakante sa posisyon kung ang opisyal na patay, nag-resign o kung permanente nga hindi na makasarang sa pag-uyat sang posisyon kag iniya nakasaad sa Section 13 sang House Rules. Dugang pa ni Nograles wala diri ang rason sa pagkakas kay Romero. Una ang ginduso ni Deputy Majority Leader XJ Romualdo ang pagkakas kay Romero kag ginbulo si Capiz Representative Fredinil Castro. Ginpahayag naman ni Secretary Carlito Galvez ang chief implementer ng gobyerno para sa COVID-19 response nga 42,000 ka hospital beds ang kinahanglan para matagan sa atensyon medical ang mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Suno kay Galvez, pagapainan sang ginabulwanta 4.5 bilyon na pesos nga budget ang pagpahimo sang isolation facilities para sa kada individual nga infected sang virus. Madumduman, una na nga gindumili sang gobyerno ang home quarantine agon malikawan ang transmission sang virus sa kada pamilya kag sa ila komunidad. Apang bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod, amat-amat naman nga ginakulang ang hospital beds para sa mga pasyente sa kada ospital. Ginatunan sa karon sa Interagency Task Force ng IATF against COVID-19 ang pagkakaso kon indi sa restrictions sa dumuluong nga mga Pinay Fiancé matapos makabaton sa sulat halin sa Love is Not Tourism Movement. Sa Facebook Live video, ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga gintugyan na sa collegial body sa Technical Working Group o kung TWG ang pagtuon kun bala kakason ang travel restrictions. Ang Love is Not Tourism Movement ginhimo sang wala pa makasal kag long distance couples nga tuyo mga bayi sa tanan nga gobyerno sa bugos ni kalibutan nga pahalugan ang travel restrictions kag pahanugutan sila nga makaupdanay. Sa press briefing nagligad nga semana ginpaboran ni Presidential Spokesman Harry Roque ang nasambit nga pangabay kag nagpromisa nga ipalabuot ini sa IATF. Sa nabaluan, ang mga dumuluong lamang nga kasado sa Pinoy o kon Pinay ang ginpanagutan nga makasulod sa pungsod paagi sa pagpresentar sa ilang marriage certificates. Sa ibang paraton nga balita nasyonal, gin-anunsyo naman sang Department of Education nga ang kwalipikado nga manunudlo magabaton sang 1,500 pesos karon nga bulan para sa medical check-up allowance kag insentibo para sa World Teachers Day. Sa virtual briefing, naghatag si DepEd Undersecretary Annalyn Sevilla sa pila ka mga update sa proseso kapag download sang pondo halin sa Central Office. Duha pa ni Sevilla, ang DepEd nagaproseso sang 400 milyones pesos nga annual medical examinations nga nagabalor 500 pesos sa kada manunudlo. Karon nga adlaw Oktubre 5 ang gintalan ang pagbukas sang klase
Kag selebrasyon man sang World Teachers Day, rason nga magabaton sang 1,000 ka pesos nga incentives ang kada manunudo. Kag sa katapusan nga balita national, ginpangabay sang Office of the Solicitor General sa Supreme Court nga ligwaton ang desisyon nga nagatugot sa foreign construction firms nga makakuha sa regular Philippine licenses. Sa 29 kapahina nga motion for reconsideration, ginpahayag sa OSG nga ang limitasyon sa foreign participation sa contracting industry ang makapabakod agon maproteksyonan ang interes ng Pinoy contractors kag trabahante. Ang motion nagwa matapos gindesisyonan sa Korte nga nagasuporta sa desisyon sa lower court resolution nga nagadula sa bisa sa Section 3, Rule 3 sa Implementing Rules and Regulations sa Republic Act 4566 o kon Contractor License Law. Sa idalom sang lagi ang mga kompanya nga may 60% ka Pinoy nga nagatrabaho ang matagan sa regular license kay ang foreign firms mahimo lamang matagan sa special license ko nga kinahanglanon sa kada contracting activity. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw, Lunes, Oktubre 5 sa liwat, Happy World Teachers Day sa aton nga mga manunudlo. Standby na sa Action Report, second portion. Upod si Action, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Action Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon